Mga kapuso pila ka flood control project sa Iloilo City wala sa gihapon matapos, apisar tuman na kadelay. Pagpasabat sa iban pa nga mga responsable sa flood control scandal, ginalauman mamit lang sa sona sang presidente. Si Kim Salinas may nagaratsada nga balita. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin. Ini ang pagpakamalaot ni President Ferdinand Marcos Jr. sa nagabaton sang kickback sa flood control project sa Asona sang nagligan ni tuig. Kasunod sini, ginmando sang presidente sa Department of Public Works and Highways nga imbestigaran ang mga proyekto nga ginpatuman humalin sang 2022. Sugod sadto, madamo sa nadiskubrihan nga kung hindi ghost, substandard nga mga proyekto. Apang sa pagsulod sang 2026 kag pagtuaw sa madamo nga isyu sa gatong kagiman pa. Kasubong na nalipatan na ini. Apang para sa mga residente nga apektado sa mga proyekto, padayon ang ilang panawagan. Tapuson ang proyekto. Ini ang luyag nila mabatian sa zona ng PBBM sa Hulyo 27, Lunes. Isa sa mga napabayaan nga proyekto sa Iloilo City ang flood control project sa Barangay Mohon, Arevalo. Sa pagbisita sa news team kahapon, makita na pag-usmod sang bricks kag pagdako sa mga litik. Makumugba sa una, hindi mo na. Ay, dugay masabsay ng tubig eh. Napalpak siya eh. Huwag siya. Pamangkot sa purong barangay, abisar nagapalala ini sa baha kung magulan. Magod na sigura naman nga abala, hindi na lang pagtapuson. Makayo lang gid kay kami mismo nga diri nanugunan kami sa project nga hindi man makontinue. Ang DP wala na dugay na wala na gana. Nagahingyo ba ng pila ka residente sa barangay Tagbacaro nga mapadali ang pagtapos ng flood control project sa lugar. Ipadayon lang nila ang flood control investigation kaya para mabala nato mga korap kung sino dapat gito managot ang mga korap na. Wala nagasabat ang Public Information Office ang DPWH 6 tuhoy sa status sa mga proyekto. Masobra 30 na ka mga opisyal kag politiko ang nakasuhan kag napreso kaangot sa anomalya nga flood control projects. Apang nagapabilin sa gihapon niya hilway ang iban nga responsable. Gani nagalaom ang simbahan nga sa zona ni PBBM sa masunod nga semana. Mapanabat ang iban pa nga involvado. Dugang pa, kasubong nga mahina ang pagpasaka sa reklamo batok sa kalyado sang presidente. May nakita kita nga lambot pamulitika. I hope sala kita sa siningang perception. Hopefully sa suna sang presidente, klaruhon niya ina, sabdo niya ang mga pagpangduha-duha sang taong gamhanan. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas ang naga. Ratsana!